Ang pandemya. Ang quarantine. Ang lockdown. Ang masako nga kabuhi ta. Naguntat. Wala lang kapila. Ang daw sa nagakurap-kurap nga suga. Wala naging tsansa. Napalong na. May nabilin pa bala nga siga? Tanawa sila. Tanawa ang mga kabataan. Ang masunod sa aton, ang aton pasahan. Ang hindi mauntat nga kadlaw, ang kasadyang mabuhi sa adlaw-adlaw. Wala ka kabalaka, wala gid naga problema. Puno sang paglaom sa buwas damlag nila. Paglaom, suga nga gasiga. Ara ho, tanawa sila. Sigurado ang pagpadayon sa pagkabuhi kag pagtinguha ta. Maga daba-daba.